City Social Welfare and Development Office ginaimbestigan man ang pagkasapo sa duha ka fetus sa sanitary landfill sa syudad. Si Zen Kilantang nakatutok. Gintupad ang lulubngan sang duha ka fetus nga nakitaan sa sanitary landfill sa Kalahunan. Diri sa Mandurriao Catholic Cemetery, may lugar nga ginalubong ang mga lapsag nga masapuan sa basurahan. Suno sa caretaker, hindi na maisip ang mga fetus nga ginalubong diri kag ang pinakadamo halin sa dump site. Sa dam site yun, kalabanan, hindi makitaan lang sang nagadala sang layson. Makitaan lang sang barangay opisyal, napalubong na lang dayon. Naagi man sa simbahan. Gilayo naman nga ginpaimbestigahan sang City Social Welfare and Development Office agud mahibaloan kung sino ang responsable sa paghaboy sang duha ka lapsag. Ginpahayag sang CSWDO nga mabudlay ang pagtrace kung sa diin halin ang garbage truck nga nagula nga may karga nga duha ka fetus. Isa man sa gintumod mas may rason sa abortion ang teenage pregnancy o kontemprano nga pagbusong. Regardless kung gamay man na sa dako ang data naton, still ang aton nga especially ang Iloilo City Council for the Protection of Children nga aton chairman ang aton nga kalang doon nga mayor, no, Jerry Peter nga wala gina naton man ginapabayan tungod gidong tungan nga magtaas pa ang rate naton dira. So persigido gid kita ya sa pag hatag, no, sang atensyon with regards sa mental health, especially sa mga COVID. Parte sa mga abortion, ma'am. Kag grave offense man nila. Handa naman nga magbulig ang CSWDO sa mga Iloy nga magiyahan ng maini sa ila pagbusong kag pagpadako sa ila kabataan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.